naman sa itong mga pinalanggang mga tagpalamati. Inyo kabus nga lagad si Tito Wilma. Magkaupod ninyo sa Martes nga edisyon sa This Is My Life. Kumusta lang sa inyo para karon nga adlaw? Kumustang pagpaniyaga kag kumustang pamatiyagan? Samtang kamudira nagapulo pa huway, relax sulusandig or nagahigdaw man sa inyo na hamtangan ano? Kaya mo ining tion nga kinahanglan maka-relax na naman kita sa aton tagsa ka obligasyon iya halin kay inasang aga sulito naman ani Tita Wilma ana kay ti kabaluman kita may tagsaman ka obligasyon sa adlaw-adlaw nga tanan ilabi na gid kon wala kaya nagatrabaho ara ka lang sa sulod sang panimalay na anyway ano sudan panyaga tada man pa share naman ha basta may utan lang na importante no kag may sabaw solve na ang problema ha kung ang aton pa mga young ones ang imo sini pamangkuton, di ba? Relax lang dira. So, hi and hello sa mga nagaupo dira sa ilang mga lilisuan sa mga radio 684 kHz. Kag syempre man sa sa mga naka-online. Sa mga naka-online dira, relax man. Kay syempre dugay-dugay inyo man mga greetings sa aton chat room dira sa FB Live paagi man sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Isa-isa kon man ina ni Tita Wilma okay lang na siya ya. Okay lang ina kag paki-like kag paki-share man sang programa This Is My Life na kag magluwas sina iban pa dira nga mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Pwede, Ken. Kag magluwas man, sa mga luwas sa mga matahom nga drama pag public affairs program matahom nga drama halin sa aga tugtog maghapon mga balita nga matipon sa amon sa News Center na paki-like kag paki-share para nga ma-update man nato ng aton mga palangga sa kabuhi nga to sa mga malayo nga lugar ato sa iban nga pungsod na para nga makahibalo sila sa nagakahanabo diri sa aton palibot sa bug-os nga Pilipinas. Kag syempre atong text hotline sa mga nagapamati sa ilang mga radio ara lang sa 0963-757-0874 again 0963-757-0874. Kapaanggid yan, no? Mapaanggid yung dalagan sang aton sini panahon bisan anhon naton, ha? Kung lang taon naton sa Palawan kag Mindanao, intertropical convergence zone na mo nag-apekto dito iya. Sa iba naman nga bahin sang aton pungsod, lakip na kita diri, ara, may pagulugalom, tugtumagalumon kalangitan, dugay-dugay may manaliti, especially sa sini nga hapon. It's because also of ITCZ, kag localized thunderstorms, nga may posibilidad man nga magkatugas ang mga pag-ulan-ulan sa aton. Kag sa nasiling na naton malipot ang adlaw, malawig ang kadulom, ina tungod man sa nagahilapit na nga Disyembre. Kag hindi naton malikawan nga sa pagtiyog sang aton orasan, ara nagid kag mabatyagan ang mabugnaw nga dupoy-dupoy sang hangin sa tiun sa kaagam pero kung adlaw tama kapaang tungod sa aton Christmas countdown pila na lang Tito Wilma 33 days di ba la sobra na lang isa ka bulan 33 days before Christmas Day and 40 days before naton nga iga-welcome ang year 2023. So, bantayan man, dugay-dugay ang igadulong naton sa inyo nga pilaman ka mga informasyon, magluwas sa pilaman ka mga informasyon angot sa ikaayong lawas sa atong tupiko, kabalo kita, di ba na? Kabalo kita nga ang kaso sang leptospirosis, iblabi na sa maulanon nga panahon, dugay-dugay ihatag na ni Tita Wilma. Ang sulat man nga basahon naton sa sini nga hapon, nga ginpadalaman sang isa ka utod naton
Siguro maka-relate din mga nagatrabaho sa barko, no? Nga nagaproblema sa iya asawa. Abi hibaluon na to ng kaundan sina karon. Si Tita Wilma nagapangayo gid pasensya kahapon. Ngayo ko pasensya kahapon kay Tito ginalagas ang oras ta. Kay ti may nadakpan mo, di ba la? Ti may nadakpan mo kung di hingagawon, di ba la na? Kabantayan man nga itong tag sa ka zodiac sign para man sa itong tag sa ka horoscope iya para man karon nga adlaw. So, kinanglan, hinay-hinay lang kag maghalong-halong sa mapaang nga panahon. Amo inang importante sa karon. Ay inyo mga reaction karon ha sa atong sinisulat nga mabasa. Ara sa nasiling na ni Tita Wilmar atong sini chat room sa mga naka-FB live kagara man ang aton text hotline para sa ilang mga radyo nga nagapamati nga nagauyat sa ilang mga cellphone. Send nyo lang sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. So, dugay-dugay sa pagbalik ni Tita Wilma. Mahatag kita pila ka informasyon ang pagbasa man sa itong sulat kay horoscope pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tanggalin ang pamamaga at kirot ng ating katawan. Uminom at... For every shared story is an inspiration for many. But it could Okay, be sa mga naka-online natin, mga ka-author. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Miss you. Bawara siya. Una-una, gid siya sa atong chat room. Good afternoon, mayong hapon ko no Tita Wilma. Miss you, Ma'am Marjorie Ward. Yes, si Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon man. Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita Wega. Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Now, Sir Rufino Eregabino, good PM, Action Wilma, monitor lang ko. Yes, sir. May damugin nga salamat kag maayong hapon sa sa inyo dira tanan sa may Barangay Handumanan. Yes, siling ni Ma'am Ana, ginagwit niya iya apo. Na? Gwit ko apo ko sa New Zealand, si Baby Kyra, 3 years old na. Salamat. Birthday niya, Ma'am Ana. Pamo ka na bala. Yes, kay may happy birthday siya. So, kay Baby Kyra, happy 3rd birthday sa imo. Nan. Kag, yes. Kay Glory Puerto Eking, Glory Puerto Eking, mayong hapon, titawe. Hapon-hapon, gid ang pamati ko sa imo program. Kanami gid sang imo buyag, no? Basi magsunggod naman ako na akong tutunan. Nagakatulugan ko kung kisa sa pagpamati sa Antipolo ni Antipolo kapihan ni Eking, ni Iking kay ti kapihan. Yes, okay, salamat gid. Si Sarah, si Mary, si Flor, kag Diday, relax ko no Nagapamati, kag nagaupo diri sa radyo, kay Tita Wilma. Herman Taguan, salamat man sa imo, kag maayong hapon na miss you too. I thank you gid, ma'am. Thank you gid. Mary Ann Sanopaw Alimani, Hello, ma'am. First time watching here from Korea. Yes, ma'am. Good afternoon. Thank you, gid. But keep safe as always and God bless sa imo, ma'am Mary Ann Sanopaw Alimani. First time niya ko nung naka-upo diriya online. So, this is my life. Yes, kay Ma'am Virgil Pinda. Aralan talaga pamati, na? Present sila gihapon, Present sila gihapon. Sa may Celine Home, si Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing Jennifer, Mercedes Lambert, sa may Buena Park. Stay healthy always to way and God bless you and your family. Thanks for the prayer and the love. Ma'am Virtual Pinda. Napaamo ka na. Ma'am Aina Sinoro, pamati lang ko sa Radio Action dito, Wilma. May paama sa online. Okay. Yes. Kabatchmate, mayong hapon Antonio Beronio watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Mayong hapon man sa Tenan. Nga batch 78 sa Bate National High School, Tito We. Yes, thank you, good sir. Kay May Flores Alcantara. Good noon. Enough lang na anay.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba. Magkapala... Sa inyo karon nga hapon, kay kabalo kita kadamo sa subong isang kaso sang leptus spirosis. Ano makabati lang tayo na gani isang ginatawag nga leptus spirosis. Baw maghalong no man sa mga kagats ng mga kasapatan, especially ang ilaga, dahil tikon aton lang tawon ka mga kasos ng leptospirosis sa ato na intindihan kag nahibaluan, nagasaka man lang ini sa tion sa tig-ululan na magtig-ululan gani ara na ng mga awareness reminder sa aton kay abi ninyo mga anak ba mga anak ko naman siyempre may magsilings dito Will mga anak halin sa mga huben pakadto sa mga wala na nagahuben pa na hindi kabalo kita nga ang leptospirosis isa ini siya ka bacterial infection. No? Isa ka bacterial infection nga makuha halin sa ihi sang sapat. Na? Halin sa ihi sang sapat particular. Na? Particular sa ihi sang mga ilaga, ihi sang ido, ukon, anuman nga mga kasapatan sa bukid. Tandaan gina naton, di ba la? O, anfuriye, o kinadugay-dugay, di ba? Suno man sa aton mga expert, I'm sorry, bisan wala nagapakita sang leptospirosis symptoms ang mga ini posible may ara bakterya sa lawas ang mga sapat nga ina. Na, di ba la? May ara gina siya. So, kinahanglan, kamudlay man naman. Ano na dason? 155. No? Hindi, amo na siya. Na? Sino sa mga expert, bisan wala nagapakita sang leptospirosis symptom, ang mga sapat nga ina, posible may ara bakterya mismo sa ilalawas, no? Ang mga kasapatan nga ini. Okay? Yes. So, bilang pagklaro naman sa aton sa mga expert, suno sa ila, indiya sa tanan nga kahigayunan makamamatay ang leptospirosis. Pero, pwede
nga magbalik bala, nga magbalik liwat ang masakit bisan nag-ayo na ang tawo nga infected sini o kung natapikan sina. Pero mahambal ni Tita Wilma na mabatsyagan man, kung mabatsyagan man ninyo ang mga una nga mapalatandaan sang leptospirosis sa sulod sang duha ka semana, halin sang makaangkon ikaw sang context sa bakterya. Ano ang mga batsyagon sina, Tita We, na? Ano ang mga batsyagon sina? Well, anyway, batsyagon una na ang imot temperature nagataas but sing ganun, ginahilanat ka, ang imo body temperature nagalabot sa tag 40 degrees Celsius, baga-baga-baga, pati mata mo nagapula. Wala labot nga nagabaga-baga ka, sakit pang imo ulo. Ha? Nagasakit ang imo ulo. Mga sintomas na kung may ara ka leptospirosis, mataas imo body temperature nga magalabot until 40 degrees Celsius. Pagkatapos babatyagan mo sakit gid imo ulo. Na tapos palanakit pang imo kaunuran. Tapos yellowish pang imo siniskin kag mga mata amo na gali, no? Kag may ara man pagpalanuka. Sorry sa mga nagakaon. Na kag syempre dugay-dugay ikaw pupo isa na. Kag maka-experience ikaw sang ginatawag nga skin rashes nga ginatawag na tituod gin man na Tita Wilma, no? Skin rashes sa itong sini kinanglan gali bantayan tagyan kung maka-experience ka mo sina. Pero paano naman bulngon kag malikawan ang amo iya nga masakit? Na paano ina malikawan? Syempre antibiotics. Antibiotics. Pwede mabulong ang leptospirosis, paagi sa antibiotics. Kag may ara man chances, no? May ara sina nga mga chances nga ginarisita sa mga doktor ang ibuprofen para sa hilanat kag pagpalanakit sang inyo sini mga kaunuran. Sa mga siling naton bula indi gin man malala nga kaso sang leptos, nagalawig ang amo nga masakit tubtob isa ka semana. Pero kung mas malala ang mabatyagan nga mga sintoma, mas gina-recommend gid sa inyo kadto gid sa doktor antes pa maglala. Take note gid, posible nga makabatsyag ikaw sang kidney failure, if not meningitis, o kung problema sa baga, inang mga tawo nga may malala nga infeksyon sang leptospirosis. Isa pa, magluwas sa antibiotics kag sa prescription sang doktor. Likawan ang kontaminado nga tubig. Hindi kay basta-basta mag-inom sang tubig nga halin sa gripo. Kung hindi ka sigurado nga matinlo ina. Amo na bala kung gadwa-duwa ka, ay hindi ka na lang. Kaya hambal sa aton mga experts, sa mga doktor, may posibilidad nga magsulod ang leptospirosis sa mga body openings naton, aton skin opening, or let's say may ara ka mo pilas nga gani gina-recommend likawan nga maglangoy o kung mag-ubog sa mahigo nga tubig, partikular na sa mga baha. Palayo ka sa mga infected nga sapat. Palayo ka sa mga infected nga sapat, partikular ng mga ilaga. Iban pagin nga mga sahi sini, nga nagapanguna nga nagadala sang bacteria. As mentioned ni Tita Wilma, pwede man ang ido, pwede man ang baboy. Subong man may 20% sang mga rabbits o kung mga kuneho, inaya sa northern part or in western part sang kalibutan, posible nga carrier sila sang leptospirosis. Kag isa pagid, magluwas nga hindi ka palapit sa mga infected nga sapat, kinanglan gamit kagid butas bala sa aton. Kung maglusong ka sa tubig, amo nang magababaha, sukso kagid butas. Hindi lang basta-basta nga maglusong sa baha, ilabi na gid kung may pilas ka sa batis o sa tiil. Kung hindi gid malikawan ginarekomendar, amo na siling naton butas gid tungod sa sina nga paagi hindi makasulod ang bacteria sa imo lawas, ilabi na kung ikaw ang may pilas sa batis o kung sa tiil. Pero dugang pagid gani nga info sa aton mga expert, ang leptospirosis dala ina sang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Leptospira interrogans, ting mga sapat nga may dala iya sang masakit, may ara ina sila nga organism sa ila kidney,
kag matransmit inila ina mapasa na nila matransmit paagi sa ihi nga nagakadto sa tubig o kung sa duta man kag nagasulod naman ina sa kundiin ang may pilas sa aton sini lawas. Natandaan nyo na ha? Kag pwede man na bala nga matransmit sa aton sa ilong or sa baba pero bisan di ganitig ululan kinanglan halong kita para hindi ta maigo sa amo sini nga masakit, right? Kay base sa data no sa Department of Health nagasaka 15% o kung katumbas nga 1,457 cases ang na-record from January until August karon nga tuig. Bisan diri sa aton sa probinsya damo kaso. Diri gani sa aton sa Bacolod sa balita updated may 7 na nga napatay tungod sang leptospirosis. Gani kamo man advice naton bantayan gid monitor gid ang mga symptoms kag indi pagpawalaan ang anuman nga nabatsyagan kay basi kun maglala kaluluoy gid kita. Right? Gets mo na ha. Pila lang ina ka informasyon angot iya sa leptospirosis. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Relax si Tita Wilma. Magabalik pa pagkatapos sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. sa mga students nga ng mga
nang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang, blessed kamo, kanay amo kamo na ang inahatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Muna kag Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na, isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Padayon man si Tita Wilma. Okay, Tita We, Felici Venzula, mayong hapon lang kagsalamat gid about si Sir Alex Montesa. Nagapanamyaw man siya, alin sa Banwas ng Libertad, patamyaw ko palihog Tita Wilma, sa ilan ni Ma'am Vanessa Stark, Doc Matmayo, Ma'am Jinky de Alignon, Sir Noel, Amar kag Sir Mileli Oligo. Sir Alex Montesa, thank you gid na. Siling niya ho, gadumog ang radyo. Gadumog ang radio frequencies ng Cebu kag Bacolod sa stereo. Share and like ko na Tito We. Keep safe always. God bless. Sir, thank you gid. Diding alohamian to salamat man ana. The ari lang ko di naga-monitor FB live stream. Something nagagumon pa ang signals. Depende na kung din ka nga lugar mo. Diba? Gloria Leyes Fernandez, 77 po. 77 ang ano, ma'am. Alis no stress action Radio Philippine Standard Time. Ang aton mga mensay sa aton sinitext hotline, relax lang ha. Si Tita Wilma magabasa na isang aton sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang atong tagpadala sa sulat sa karon nga hapon.
isa ka seaman nagaproblema sa iya sitwasyon sa karon. Kung anong iya dapat himuon, gagamong iya pensar ba o mo ginabala no. Hindi gid malikawan nga magsulod ang tentasyon, hindi gid malikawan nga magabot ang problema sa aton kabuhi, pero hibaluon kag pamatian naton ang kaundan sang iya sini sula. Ato Latoy Sanders sa karon nga hapon nagapatawag kay Elmer. Kag ini nagasiling, Dear Tita Wilma, nagatamyaw lang ako sa tananman nga listeners sang Action Radio Bacolod. Tita, pray ko lang nga mangin safe ang tanan sa kapahamakan kag sa mga negatibo nga mga nagakatabo sa palibot. Tita, bago lang ako nanaog sa ginsakyan ko nga barko. Isa ako ka seaman. Pila ka bulan nga pagsakay, kun kisa nagalabot pa sa isa ka tuig tungod gina-extend pa. Kagkadamo sang mga hitabo sa akon kabuhi nga nagagamuna ang akon ulo. Ako gali si Efren, Tito Wilma, taga Negros Occidental. Ako may asawa, may duha ka bilog nga bata. Okay man ang amon pangabuhi, bisan kun kaisa may problema tungod nagakasolve man dayon. Tita Wilma, mabuot ang akon asawa nga si Melba. Pero kasan ulang, do naglibog man ang ulo ko, kay daw kagulpi nga naglain ang iya batasan. Mainiton ang iya ulo, kag permi lang irritable. Kag permi lang nagasinggit sa amon mga bata. Natingilan ako sa puwersa sang iya tingog. Nagapangakig siya kung ginahambalan ko. Ang isa pa gid sa ginakatingala ko, Tita Wilma, wala gid siya sang na-save. Bisan 10 years na ko nga isa ka seaman. Dako-dako man ang ginapadala ko, pero wala gid siya sang natago bisan pila. Hindi man ko gusto nga awayon siya, kay basi bala magresulta sa separation ang pag-upod namon. Abi mo, Tita Wilma, hasta subong wala sang napundar nga balay. Kay hasta subong nagarenta kami gihapon. Abi mo sa kaugot ko, one time, sang pagpauli ko, nakita ko ang akon high school classmate nga dalaga pa. Tita Wilma, nasulay ako. Kabalo ka nangin girlfriend ko siya sang high school pa lang kami. Kagdumduman ko gid sang pag-reunion namon, antes pa to nag-pandemic, nag-joke-joke pa kami. Kagliwat nga na-refresh ang amon mga feeling. Pero kabalo siya, tita, nga may pamilya ako. Pero okay lang kuno sa iya. Gani, nasulay, nagpatol ako sa iya. Wala gid kabalo si Melba nga sige-sige ang komunikasyon namon hasta subong. Amuna nga daw nagalibog man ang ulo ko. Kay tita, nabatsyagan ko. Nagakahulog na ang balatyagon ko sa iya. Liwat, samtang amat-amat naman nga nadula ang pagpalangga ko sa asawa ko tungod sang kagamusang pangabuhi na amon. Ano abi hindi siya kabalo mag-uyat sang kwarta nga kinitaan ko.
Kag pareho na sang nahambal ko, permi lang siya nagasinggit. Kag gulpi lang nga maakig, nga wala man lang sang rason. Feeling ko, Tita Wilma, mas love ko subong ang ex ko. Husto na? Anong dapat ko himuon? Sigihon ko ang akon pagpakigrelasyon sa babae nga liwat na batyagan ko ang pagpalangga? Sa nakita ko, tita, love man niya ako. Kag handa siya nga maghulat. Nga siya ang piliun ko. Kag handa man siya nga duha sila sa kabuhi ko. Ay, nanong sistema man. Paamo ka na bala, Tita Wilma. Nagamuan ako. Tita Wilma, kabay pa nga magtagaan mo man ako sang advice. Dali na lang, mabalik naman ako liwat sakay sa barko. Kinahanglan makadesisyon ako, tita. Nagapasalamat, Elmer, sang Negros Occidental. Okay, sa aton sinisender kag sa tanan, kag sa tanan na. Kag sa tanan nga mga seaman, sa tanan nga nagasakay sa barko, mayong hapon, ang iban makarelate siguro sa sini nga sitwasyon, di ba la? Ang iban ulo ang gid pero hindi man gid pareho sa lain naman nga bahin ang ila problema. Pero kung makasiling kita, Elmer, sa imo salamat kag maayong hapon. Masiling ta bala nga that's life sa mga seaman, di ba la? Kalabanan amo ina ang nagakahanabo sa inyo kabuhi. Ang ang hindi makontento sa isa, Tita We, paamo ka na bala, no? Ang hindi makontento sa isa, paamo ka na, ay, lalaki, by nature, makasiling man kita. Kung sa bagay, kung aton iniron ang tagsa-tagsa sa inyo, may tagsa-tagsa man karason. Ya kung kaisa makasiling ka balati tao lang tawi mo dali masulay, dali matintar. Ilabi na gid kung ang babae among nagapabatsyag, una mo nagahimo sang move, di ba na? Pero in short, tuto, Efren, untatana na stop, no? Tapusa ang relasyon mo ina sa imo ex-girlfriend sa itong high school pa kamo. Di kita mo, gapasugot lang siya, kabalo siya. Kabalo siya, nga may pangabuhi ikaw, may asawa, kag duha ka bilog nga kabataan. Pasugot lang siya, para ke? Bawa mo ka na. Pero tituod na, para ke? Nga kabalo ikaw, nga isulong mo pagid ang kabuhi mo. Kung, hindi mo magsiling kung matarong siya nga babae. Kung husto siya nga babae, siya ang mahambal sa imo. Nga hindi ka na pwede, tungod married ka na, may kabataan ka pa. Kag hindi ko gusto nga mangin instrumento ako sa pagkaguba sang imo pamilya. Kay nga ang problema sang mag-asawa, ang problema nga nagatuhaw sa sulod sang panimalay, normal ina tuto Efren. Ay, oo nga mga anak, paswerte kapag gani kay buot ang asawa mo bisan magahod. Magahod siya, may tuod, pero mabuot siya, di ba la? Abi mo, mahapos lang ang role sang iloy kag asawa nga mabilin diri. Bilin sa imo mga anak, samtang ikaw nagapanakayon para nga makaangkon man sang maayong incomes, parang maisuporta ka sa kinahanglanon sang imo panimalay, bayaan mo, di ba la? Nga sa diin, bayaan mo man siya, sakripisyo ka to, pero ang tanan nga problema, nabilin sa iya. Hindi mahapos nga mangin asawa kag iloy. Kag wala ka kabalo, kung may kabataan ka, magastos ginaya, ibilabin ako. Ayo, ang mga anak na ito, magasto ang pagpangabuhi kung may mga kabataan na kamo. Duwa pa na nga daan, kabilog, siguro nag-eskwela na, no? Kag kung nag-eskwela na, siguro sa mga private school pa. Teka, balo na kita kung pilang tuition sa mga private school. Damo pa mga projects, damo pa balaklon, damo pa lamutan, damo projection, di ba la? Ay nga mga anak mo, feeling ni Tita We, kung nga aman,
wala siya sang sinuptan, magluwas nga hindi siya kabalo mag-uyat sang kwarta, waslik sa wala, waslik man sa tuo, na? Amo ginang problema sa mga iloy nga hindi kabalo man mag-uyat sang kwarta, kay tituod, experience naton bilang iloy man, gusto man naton ihatag ang the best sa aton kabataan mo, kag the best sa sulod sa aton puluyan, ilabi na sa ilang mga ginikaon, pero kung iya marealisa, prangkaha siya bala, no? Iya marealisar ka mabatyagan ang tanan, kag kinanglan, preparahan ang palaabuton, nga unahon gid ang inyo kaugalingon nga puluyan, kay ti daw masubo-subo nga until now, for almost 10 years, pangarkila pagkamugi hapon na ipa-intyendi ina kay Melba nga asawa mo. Kaya naton importante ipit-ipit ta anay gamay, kinanglan makapundar kita bisan balay ta lang, na nga may balay kita kag duta bisan gamay lang para matawag naton nga aton kaugalingon kay hindi naton mapaktan ang dalagan sang panahon. Hindi naton mapaktan ang dalagan sang panahon. Mag-abot ang tiyempo nga hindi ko nakaya or knock on wood, may mga sirkumstansya nga matabo, ay wala isa may makapahalin sa aton kung wala kita kwarta. Kay aton ining duta kag balay nga ginaestara naton. Paintyen di istorya sang mag-asawa bala, buligay. Wala ka kabalo kung nga ano ang mga factor, ano ang mga rason, kung nga nag-irritable si Mrs. permilang kapasingit, masi may mga kautangan siya. Hindi mo na mabasol, kung ako lang. Para wala basulay, istorya sang maayo si Melba. Mga aga mo kasi na kay hindi ka man amo sina, ano ang rason? Abi, para maintindihan ko, ikaw, iplastar ang tanan para makabulig man ako. Since nga nag-experience siya kita sa tuman nga pandemic, may lang subong halug-halug na kag nakalakat ka, di ba la? Mayo lang to kay wala ikaw nabutang iya sa, wala ikaw na apektuhan sobra na eksplikar mo sa iya na kay basi sa among nga sitwasyon, sa among nga eksperyensya, tanan, nabatsyagan man niya. Kinahanglan mo lang siguro, Tuto Efren, kinahanglan mo lang jutay nga paghangop, kag jutay nga klarifikasyon sa sitwasyon nga wala ka makahibalo kung nga amo sinang dalagan sa inyo pagpangabuhi. Kag tama, kahapaw sang imo rason natungod sa inyo sitwasyon nga daw madesisyon ka pa nga magpadala ka sa panulay, anak, hindi gid na. Hindi gid. Natural sa mag-asawa nga magka-encounter sa mga pagtilaw nga kung kaisa daw masurrender ka na gid, pero no choice ikaw, na wala ka mahimo, gani go lang, amo na kinanglan go lang gid, himuon mo gid ang dapat mo himuon na pinsaron mo yang palabuton sa kabataan mo, hindi kang kaugalingon mo nga kalipayan, enjoy lang kung masiling iban, okay lang na tawi mag-fling-fling, hindi lang magseryoso kag ibaylong pamilya, amo nang rason sang iban man nga mga kalalikinan. Pero kung kaisa, kung magpakahuyang ka, kag mag-upod ikaw sa negatibo nga mga kalingawan, guba pamilya mo, ano ang palaabuton sa kabataan mo, kag kanabaw sina nga rason nga masiling ko nga tungod lang sang baya or tungod lang sa ginapakita nga pagbago sang imo asawa, ay patulan mo na to dayon, hindi man hindi na iya sabat sa problema mo, abi mo ano, kung padayunon mo ng relasyon mo nga ina sa ex-girlfriend mo sang high school ka, hindi matapos problema mo to, madako pagid ang problema mo. So, before ikaw magsakay balik sa barko, i-work out mo gid nga tapuson ang relasyon mo nga ina. Ay kag i-focus mong imo kaugalingon kung paano ikaw makaangkon sang kaugalingon mo nga puluyan upod ang imo pamilya. Nga dira mo mapaintyendi ang imo asawa na kag dira mo tipunon ang imo kwarta instead nga mag-angkon ikaw sang ikaduha nga babayi sa imo kabuhi. Tungod sa la gid ina kaayo. Abi bala magpangamuyo ka, mawara naman si Tita Wilma, tuod-tuod gid man. Magpangamuyo ka para nga i-guide ni Lord ang imo sinipamensaron, pasanagon niya ang imo ighalangop, ang imo balatyagon,
ay diin gina makadto ina nga problema man, ha? Masiling ka nga amat-amat nga nagabugnaw, nagadkadulang pagpalangga mo sa iya tungod sa permi niya nga pagpangakig kagagahuro niya. Hindi na yato rason, na? Kag daw ang ex mo to daw nabuhi liwat ang imo balatyagon. Ari Kristo patuwi kadisunta ka. Joke lang na to friend, pero tuod na siya to, no? Subong pa lang amat-amata na kung adaw mabulubudlay, focus kaya sa imo pamilya, magpangamuyo ka lang ka-guide ka ginaginigin ni Lord. Kung anong dapat mong himuon. Kay ti naka-intindi man to siya nga daan, kay kabalo siya nga pamilyado kang klase sang tao, nakabalo siya sang iya tindog sa kabuhi mo. Kay kung e-pursue niya, i-push giniyang iya relasyon sa imo, anong gwa niya? Mistress. Anong gwa niya? Kabit. Anong itawag sa iya? Kerida mo, kasakit man na pamatian man. Kay para as early as possible nga mauntad mo ang communication sa tunga ninyo nga duha, makamuklat siya sa kamatuoran nga ay di ko ni pagipamilit kay may asawa siya kag duha ka kabataan. Kag ako amuning panulok niya, panulok sang tao sang tanan sa akon na amo lang na to. Kabay pa nga sa hambal ni Tita Wilma kag sa paghatag ko sa akon opinyon sa imong sitwasyon, mabuksan inang baletyagon mo kag pamensaron mo. Hindi pagpadayuna ang imo relasyon sa imo ex-girlfriend sang high school pa. Importante ang pamilya. Importante ang kabataan. Importante ang maayo nga palaabuton sang aton mga anak. Isakripisyo ina, hindi ko yung magpati. Tuto, Efren, kabalo ko palangga mo ang imo. Duha ka kabataan. Manong balik lang na ang kinaugali nga normal sang asawa mo. Istorya ha siya kung ano ang rason kag kung anong problema niya. Hambalon mo siya, banda mo ako, kabahin ako sang kabuhi mo. Isa kita dapat magdesisyon sa dalagan sang aton pagpangabuhi. Gani, buksi ina ma, kay kung anong problema, buligan ko ikaw. Kag i-prioritize gid ang pagplastar sa iya nga kinahanglan. Amat-amat na kamo para makaangkon sa inyo kaugalingon nga ilistaran nga wala sa may makapahalin sa inyo sa ulihi. Di ba na? Importante gid ina iya kaayo. Tutu friend kabay pa nga bisan paano, ha? Nakatandog kita sang imo baletyagon kag napasanag namon ang imo pamensaron, ang imo pamensaron natandog naton imo baletyagon kag pamatian mo man karon ang mga suggestion, ang ma-impart or mapaambit sang iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati nga ilay padala sa itong text hotline 0963-757-0874 kag ara man ho sa aton sining sa aton sini chat room sa FB Live, no? Bantayan ta na karon to dugay-dugay kay basahon gid ni Tita Wilma amat-amat. Ara gani ho. Ara oh. Siling ni Evelyn Bermio, good PM Elmer. Ano man ang sitwasyon mo sa family mo, love your wife. Ask her kung nga amo nang attitude niya. Basi may kakulangan ka man, hindi lang money. Di na to naglumpat. Hindi lang money. Hindi lang money ang magkasatisfied sa isa kasawa. Ang ex mo, baya ito. Hindi nami nga example sa kabataan mo. Tido ka nami sinatuto friend pamatian. Himua ina. Himua gid ina. Sa sender, sorry gid, hindi na gusto may asawa ka, respetuhon mo ang inyo kasal. Hindi na solusyon sa problema mo sa asawa mo. Kag dapat magkambalanay ka mo nga mag-asawa. Kulang ka mo sa komunikasyon. Hindi ka gin magpasulay sa mga problema nga kung naga-problema ka. Pangamuyo iampo mo. Pangamuyo gid hambal ni Ma'am Ana. Sakto man, isa pang hambal pag ni Ma'am Virgie ho. Abaw, sender, maluoy ka. Hindi mo na pagpadayunon nga magkarelasyon ka mo kay magubagid inyo pangabuhi sang asawa mo. Hasta mga bata ninyo mahalitan. Istoryahon
mo imo asawa Sander kag sa liwat hindi magpatintar kay taning. O di ba tawe? Yes ma'am. Salamat gid ba. Vicky Main ara sila ga monitor sa may La Castiliana ay nga mga anak ka mo man. O may to nga aga double ka mo ha. Hindi guro mayo imo signal da, no? Hindi guro mayo signal mo ma'am na. Okay, dali lang. Lantawon ta di bala. Ang may adugang pagid nga mga reactions pagbalik ni Tita Wilma, gani relax lang ka mo dira. Pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga mailita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanatin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginagawa sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kani sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang
pag-ubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abri kong pwede sa lang agi kaya nga mo to. Sige. Kumandak lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action, madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Kadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon. Hello, Tito Wilma. Good afternoon. Please greet kay Manong Rollis Dinoy, kag Jomar Dinoy, and Ronaldin Dinoy, and Monalyn. Kag ang mga inabolis ko. Monica, insakto na inabolis ko. Monica, kag Robert, kag kay Baby James, of course. Mayong hapon. Yes, salamat gid kay Ruming, kag kay Gerom Dinoy. Salamat gid. Okay? Kag mayong hapon lang da kay Nini Jean Cabato, lovely and beautiful kag gihapon. Ba monitor lang siya kuno sa Davao. Miss you too na san o kadi mapuli sa Negros na naman para bulong naman ang aton kahidlaw. Hello Vicky Jane, Vicky Main, no? Salamat gid kay Juvie Monares. Salamat gid. No, paamo ka na. Kag dali gid lang tawe tamayong hapon. Liwat. Tamyawon ko lang bihinablos ko. Happy second birthday, Matt Alvin Pasuit. Ara sila subong sa Escalante. Salamat kita ha. Si Daday cute ni Japon. Abo, Daday. Daday cute siya ko no. 2919. May damo gid nga salamat. Please greet belated happy 30th birthday kay Alpe Gonzaga Actoy. November 18. Thank you gid to and God bless. More power. 6813. Happy listening to Family Domios in Barangay San Teodoro Binalbagan. Yes, Ma'am Monica. Salamat gid kay baby girl. Zandra Lexus. Good afternoon. Thank you gid Junjun Lambatin Domyo, sang Pagkabantayan Kabangkalan 6989. Salamat gid. Abaw, tawi ko no pwede sa pangayo textmate babae lang edad 40 and above. Okay, sa gusto makig-friend sa iya, ariya cellphone number 0912-476-7255. Again, 0912-476-7255. Hinay-hinay kag maghalong-halong paamo kay na ako nang nadiya reminders lang na sa nagapangita sang nagapangita sang friend through text na kinanglan maghalong kamo kay kamo iya among mas queen sa mga naga-text kag naga-message kag naga-call sa inyo, right? Yes, padayon si Tito Wilma. Ako gali si Ashley Tawe. Wilma, number ko. 8 kami kabilo. Okay. Karoon lang na. Ang hambal di Mr. Seaman, ang sala gali ang pag-inchende ni Tita Wilma, na? Siling ang Mr. ko Seaman man siya. Nagbisyo, kag ang girlfriend ko pa. Ang balibad niya kay busy ko kuno. Amo na nga nahimo niya to. Pero na-forgive mo man siya.
1483. Inchandi lang kag maayo lang. 6403, good PM, Tita Wilma, advice ko lang. Bisan paano pa lang gaunyagin ang iya bata. Pray lang kay iampo sa Ginoo. Pangayo, sa kuno dayon textmate boy lang, age 40 to 50, ang buot kag seryoso. Okay, sa mga buot kag seryoso nga 40 to 50 years old, message niyo siya sa 0981-558-6403. Again, 0981-558-6403. Aha. Sa ang mga bata, ang makaluluoy sa ulihi. Si Lucy sa utuhan maaw. Kay utod-utod gali, ma'am, sorry, gid ha. Utod-utod mo message. Ang batang makaluluoy sa ulihi. Good PM ta, panumdumon gid ang mga bata makaluluoy. Yes, 4972 bisan amo lang nakalipot, pero abi ninyo kun ano, makatalandog na ina, bata lang ang kaluyan. Sili naman ni 3716, baliskad sa natabo sa akon anak. Seaman ang mister na tingalang akon anak, nga nagapasingit permi ang iya mister, gali kay may babayi. Ang akon anak ga-office, wala, di na to? Wala na siya pasugat sa office pero wala sang sikreto nga magtago. Nag-sorry siya, gintagaan siya namon second chance. Amo ginaya titawi, seaman, babayidor? Questionable. may question mark, sorry 3716. Pero wala naton gina-generalize ang tanan nga mga seaman. May ara maayo, may ara man nga sa lawayon, right? Di bala sa sender at hag na nato nga sila ang ginahimo mo. Hindi pagubang pangabuhi nyo. Normal lang na sa mag-asawa ang away. Simple lang ato, ikaw supot ka sweldo, tagaay lang siya sang insekto nga budget, kag istoryahan nyo sang maayo kag magpangamuyo, untatin ang ginahimo mo. Sala ginato. Sala ginato sa bata mo, may ang pati bata mo, hasta bata mo kalim apektuhan. Vimar, sang La Carlotte, salamat git 1780, na tamang laygay ni Tawe. Kag ang Bible gahambal, what God hath joined together, let no man put asunder. Abi mo tuto, gapasangit ang asawa mo, kay may kakulangan ka sa iya, jutay lang ang adjustment. Stop ang new relation mo. Pray to God, correct, hindi gid magpadala kay Satanas. Tatay Tony, salamat gid 80-20 kag maayong hapon sa inyo. Taling daanay kay nga, ma-horoscope si Tita Wilma. Basi mabutang naman tabala karon sa ital-ital. Gani, relax anay, manamyaw ta anay. Happy birthday, Pina. Antes kita mag-horoscope, happy birthday sa mga nag-celebrate sang ila sini birthday today. Wow, happy birthday, Dibu niya subong. Happy 18th birthday, Nicole Malate. Na, kainday Nicole. Happy birthday. Anak nila. Halin ina kay Lola mo Nelly Malati kag kay Lola mo Irma Garcia. Basta langga gid bala na. Inday Nicole, dalaga ka na. You're 18 years old na. Wow. Kag happy 65th birthday kay Alma Gonzalez Posisyon. Nagahuben Inday Alma. Okay, sa iban pagid naton nga na-mention kay ina nga nag-celebrate sang ila birthday today. Happy birthday and God bless you all. Hoping nga maga-enjoy kag magapasalamat kamo sa tanan nga blessings nga nagaabot sa inyo. Kag syempre good health, more years to come. Happy birthday kay Bonifacio Villa Campa Jr. 40th birthday niya kahapon. So it's belated na gali. Belated happy birthday Bonifacio Villa Campa Jr. doon sa may Singkang Airport na halin kay Florencia. Okay, happy birthday once again. Kag sa mga mag-asawa man nga nag-celebrate sa ila wedding anniversary, happy anniversary. Lastar na kay ma-horoscope na si Tita Wilma. Bantayan ang inyo tagsaman ka zodiac sign para sa ating horoscope sa karon nga adlaw Martes, Setyembre 22, tuig 2022.
Oh, unahoy na ton ang Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, sunod sa inyo horoscope, padayon na ang kalipay nga imo na batyagan na ang balatyagon bala nga kontento ka sa kabuhi. Maintain na. Kung ara ka subong sa mga pagtilaw or problema, kontrola ang imo emosyon. Likawan mo gid nga magpadala-dala sa hindi manami nga makitaan mo sa imo palibot. Mga maswerte mo nga mga numero 26, 33, 12, 42, 8 kag 55. Ivory white is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, kamo nga mga Sagittarian, nakahibalo kamo, nga kamo ay nagaporma sa inyo palabuton. Gani sa pagdesisyon, hindi gid magpadali-dali. Mas wati nga mga numero sa Sagittarius, 8, 53, 23, 12, 40, kag 32. Do hot purple is your lucky color. Katuan nito ng zodiac sign nga Capricorn is Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Pilia ang imo mangin reaksyon nga malipayon, nga magtawhay ang imo balatyagon, kag mangin blessing sa imong adlaw nga ini. Na abi mo kun inangan kunon mo sunod sa imong horoscope, ma-appreciate ikaw sa mga tawo nga ara sa palibot mo. Capricorn 41, 43, 32, 50, 2 kag 11. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman ang ini mga natao Enero 20 tubtob Pebrero 18. Tan Aquarius, tanan nga ma-meet mo karon nga adlaw nagapakita sang imo kaugalingon kung ano ka bala. Kag ikaw lang ang makapili kung ano ang imo mangin reaksyon. Nakadepende na sa imo. Mas wati nga mga numero 7, 52, 25, 48, 10 kag 31. Turmeric yellow is your lucky color. Gani relax na. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po, nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like ay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason sigang ay pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share.
Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano mo man daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Is the win, ha? Alas 2:44. Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa ito na horoscope. Pero dali lang balataw kalitan ko ni anay ho. May greetings patada. Barky Tribe, gano kada? Mayong hapon lang ko no. Kim Puyulo Norbing Galicia. Kag kay Gina Galicia nga always ginagapamati. Salamat! Ara lang kamudera. Marjorie Hilado mayong hapon tito tamyaw ya lang ang pamilya Hilado kay Travilla. Family, no? Paamo kay na di na to nadula siya kay naglumpat mine. Okay, Ray Flores Barrioga mayong hapon man sa imo na Marjorie sang Pontevedra. God bless Tita Wilma. Eddie Laos, lang sila ni Nanay Isabel sa may Victorias. Madamo gid nga salamat sa inyo. Ay abaw nga mga anak ka mo. Na? Padayon si Tita Wilma. Ani ka nang sa itong digali sa itong text hotline. Na? Okay, ginagwit ko lang. Mga anak ko kay Glendon, Glenn Jr., Jeline Glanaden, kag husband ko si Glenn Sr. We love you from from Mama Eden of Barangay Tapi 0668. Salamat kid. Okay. Number 6 ako, 8 kami kabilog. Okay ako. Nga mga hindi ko na nakaroon lang malaki, hindi ko mag-gets point. Alas 2:46 Action na Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon anay si Tita Wilma. Di na kita to Tita We. Padayunon ta ang aton sa ni mga zodiac sign para man sa aton horoscope. Pisces na kita. Sa mga Pisces, ang mga Pisces amo ining mga natawo Pebrero 16 tubtob Marso 20. Mga Pisces. Tanan nga reklamo sa life mo, inatungod sa imo eksperyensya. Bot sing ganun mo bala, tanan mo nga yamo na tungod sa kabuhi mo, inatungod sa inagyan mo sa kabuhi mo. Kag madugang-dugangan pagid ina, kung hindi ka makatuon sa pagbaton sang imo mga inagihan sa kabuhi. Hindi girl or boy, no? Kinanglan ko na may experience na ito, batunoy na ito kay ara na ina. Kag maninguha kita nga maka-move on kita para makapadayon kita. Kag mangin malipayon. Di ba la? Pisces, Maswati nga mga numero sa mga Pisces. 6, 33, 40, 15, 51, kag 20. Your lucky color is cherry red. Katuan naman na ito ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, amo ining mga natawo Marso 21, tubtob Abril 19, ay Aries. Padayon ang maayo nga feedback na tungod sa imo trabaho, if not sa imo negosyo, kung may negosyo ka, if not pagid sa imo dalagan sang imo career. Kadamo pa sa mga opportunities nga mag-aabot sa imo. Mas swerte nga mga numero sa mga Aryan, 25, 7, 52, 13, 41, kag 35. Sapphire blue is your lucky color. Katuan naman natin ang zodiac sign ng Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Nami, sa mga Taurus nga nami, bala mananom-tanom. But sa inabalang mga Taurian nga may mga green thumb. Kabalo naman ka mo sa green thumb kung ano itisok mo mamuhi, kung ano itanong mamuhi, tapos na nami mamula, nami mamunga, di ba la? Nami ilang taon kung may mga pananong-tanom ikaw dara Taurian, kanami sang imo mga tanom. Ganini ka magkatingala kung mag-harvest ikaw sang maayo nga kalidad sang imo mga ginatanom, inatungod among imo kalingawan kag kalipan.
Pwede mo man na magamit nga palanggiran sa nagkatapos sa kabuhi mo, right, Taurus? Okay, just 31, 30, 25, 10 kag 9. Taurus, your lucky color is mocha brown. Katuan naman natin ang Gemini. Ang mga Gemini, amo ining mga natao Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ay, Gemini, ari. Feeling ko mga Gemini, mga mahilig, ini sila sa negosyo mo, no? Kung ang mga Gemini mahilig sa negosyo, mag-aabot, kag mag-approach, makigsugilanong sa imo ang pila ka mga investor. Kag abi mo dako ang ila mabulig sa imo sa expansion sang imo sininegosyo. Kung sabahin sang imo career, dako ang ila mabulig para mapasangkad mo pagid ang imo igalam, ang imo sinikaan. Mas swerte nga mga numero sa mga Gemini, 8, 53, 14, 45, kag 36. Fuchsia pink is your lucky color. Katuan naton ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amo naman ining mga nataw Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mga Cancerian, dako nga kontrata in kaso por kaso Cancerian ang masudlan mo. Posible na may isa ka kontrata nga pagasudlan mo nga sa diin, matigayon mo ina, maklose mo ang mga kontrata, so magapirmahanay ka mo, kagdako ang imo maganar dira. Kung kaluyan, kabay pa, mabakal mo na ang imo sini, ginaplano nga house and lot. Abaw, kabay pa para answered prayer Cancer, no? Kay tanan do halos nagaproblema sa ilang mga istaran, mas nami kun imo na ina. Mas swerte nga mga numero sang Cancer, si Ace 49, 33, 25, 12, kag 43. Cobalt blue is your lucky color. Yes, padayon man si Tito Wilma, ari nakita sa zodiac sign nga Leo. Yeah? Ang mga Leo, amo ining mga nitaw Agosto 22, Hulyo 23, tubto Agosto 22. Nami sang horoscope sang Leo subong. Subong nga adlaw, dapat mag-sanitize ka sa palibot mo. Sa inyo ginaobrahan, if not sa inyo puluyan, pero antes man mag-sanitize, kinanglan maglimpyo anay, di ba la? Kinahanglan mag-sanitize ged. Maninilo sang maayo sa palibot para nga mahalungan mo man ang imo nga ikaayong lawas. Leo, go na kung hindi kaya sing powers mo, magpabulig ikaw. Mas swerte nga mga numero ng Leo, 46, 5, 52 kag 25, 28 kag 31. Amethyst violet is your lucky color. Sa inuwan neto ng zodiac sign nga Virgo, ang mga Virgo naman ang ini mga nataw Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Bado maayad-ayad ang dalagan sa kabuhi sa mga Virgonian. Happy ang ila life subong. Karon nga adlaw, happy sila sa ila life subong. Importante gin man nga mag-enjoy ikaw sa imo ginahimo Virgo. Para suno sa imo nga zodiac sign, happy ka 24 hours. Mas swerte nga mga numero sa mga Virgonian, 52, 23, 32, 11, 42 kag 6. Mango orange is your lucky color. Katuan na ito ng zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra naman, nataw Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Yes, Libra, love ka niya. Love ka niya. Suno sa imo horoscope, gani likawan mo man ang too much worry, too much worried sa iya, love ka niya, gani likawan mo sobra-sobra nga kabalag ka sa iya.
kag hatagan mo man atensyon ang mga nakuha mo bilang nga mga trabaho suno sa imo horoscope, tagaan mo ina sa husto nga panahon, hatag ikaw focus husto nga oras para nga maging successful ina nga mga trabaho. Kay makabulig ina sa imo suno sa imo zodiac sign sa hatag kaayuhan. Ilabi na nga mga Disyembre na kuno ayo Pasko ina. Libra maswati nga mga numero 8, 22, 4, 55, kag 45. Ruby red is your lucky color. Yes, nabatian naton ang itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw. Martes, Nobyembre 22, tuig 2022. Ano pa, may nadumduman lang si Tita Wilma. O, reklamo ka naman dangang imo horoscope. Dira kay George Histusani. Salamat gid sa imo. Na, mayong hapon lang dira. Nabasahan ko na kay Serufino. Kay Serufino, mayong hapon lang. Rufino Ere Gabino dira sa may Handumanan. Ay, siling ni 6276. So, Tita Wilma, Miss Gay ko subong diri sa Biaw. Pag-pray ako nga magdaog ako. Salamat kay Tita Huy. Tita Huy, ako si Ashley. Ikaw to galiga kayo ko sang heels ko. Kay naukab. Wala na ko inugbakal. Wala na time. So go for it, Ashley. 6276 and good luck sa imo nga magdaog ikaw sa Miss Gay dira sa inyo lugar. Relax na si Tita Wilma. Magabalik pa pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Pride Bar Blue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, Brown ng Dason. Brown ng Dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARBA 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka mo na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar ka na. O ara man siya o si Nanay Divivar mayong hapon. Tate Avelino,
Tiglay mayong hapon da sa ilan ni Inday sa ilan nanday Inday Sandra Tiglay. Dali lang kami importante anay akong pa-action deriho. Hindi kay kagabi, no? Mga alas 8 sang gabi halin sa Silay Airport, pa-action ini ha. Na halin sa Silay Airport alas 8 sang gabi nagsakay siya sa taxi nga CLP Lines. So kung sino man nakahibalo kag may kilala sa CLP Lines tawgo na ton ila igtalupangod na nagsakay sa taxi nga CLP Lines nanaog siya pag lampas na sa guardhouse sang entrance sang airport, no? Pagwa na nila bala sa entrance ng airport, nagpanaog siya kay nakita niya nga ara ang iya sugat nga salakyan. So ang natabo gindiskarga ang iya sini nga mga luggage sa compartment. Ti ang natabo nabilin ang iya laptop sa backseat sa sobrang nga dali. So sinuman nga driver sang CLP Lines nga nasakyan kagabi alas 8 sang gabi alin sa Silay Airport, basi may nabilin nga laptop sa imo backseat, palihog lang balik kay importante ina kaayo. Ang nagapa-aksyon si Elna Famoso sang Fortune Town, ara siya sa Block 2, 6 and 8 sa Fortune B, Barangay Estefania, Bacolod City. Dira sila sa Fortune Town, malapit sa Save More. Or pwede man sa drivers ng CLP Lines, kung ara man sa imo salakyan kag nakitaan mo, pwede mo siya makontak sa cellphone number 0939-915-6531. Again, 0939-915-6531. Si Elna Famoso ang tag-iya sina. Action Radio for Philippine Standard Time in Ponto Las Tres at na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy. You died, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Madamugin nga salamat sa pagupod sa eton 3 o'clock prayer. Kagini naman ang tiun sa eton pagpaalam sa programa This Is My Life. Dira sa Nipomuceno family, salamat sa may langka pinaginpinan sa may Kabangkalan City. Ang eto naman Bible verse of the day nga mabilin para sa inyo halin sa Colossians chapter 3 verse 17. Whatever you do, whether in word or deed, do it all in the name of the Lord Jesus. Give thanks to God, the Father, through Him. I can't say goodbye. So, salamat sa inyo, boss, na naman kita mag-open-ay. Standby na sa may taong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!